Sa number 2, sa inisyal nga report ng Office of the Provincial Agriculturist, 9.9 million pesos ang kahalitan nga natuga sa mga pananom tuga sang volcanic eruption. Sa report ng OPA kay Governor Eugenio Jose Lacson, 8.5 million pesos ang kahalitan sa high-value crops, 1.3 naman sa palay kag masobra sa 122,000 pesos sa maisan. Suno kay Dina Henzola, ang OIC Provincial Agriculturist, ang ashfall kag lahar nagtugas ang kahalitan sa pananom sakop sang kamandag, manghanoy kag sag-ang sa banwa sang lakas Siliana. May pananoman sa La Carlota suno sa iya nga naapektuhan. Ginsiling man sang Regional Director sang Office of the Civil Defense nga si Raul Fernandez nga ang mga kasapatan apektado man bangod ang ilang nga mga halalban na igo man sang ashfall. Samtang ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ang staff ni Speaker of the House Martin Romualdez ang nagpakig-angot sa iya para sa pagbisita para man mag-assess kasubuman maghatag sang support kag assistance sa mga apektado sa paglupok sang bulkan Kanlaon. Ginapaabot si Romualdez nga magabisita. He might be coming. Sa RDC RDC too. Well, we still would like to coordinate with the national agencies. Secretary Gatchalian, I think, has already visited the place. So, ma-coordinate lang tayo sa national agencies so that we can give the assistance that they require. At the same time, gintawagan ko man si Mayor sang La Casillana and expressing through, I think, Mayor Javi, the ACE President, any assistance that we can extend sa ila.